Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo kagyali naton nga mga top stories of the day. Today's August 7, 2025, Huwebes nga adlaw. Mayor Elia Garcia Yulog ginpamatbatan nga guilty sa kaso nga grave abuse of authority kag neglect of duty. Mahigko nga tubig ginpaaksyonan sa Basiwa Prime Water. Pedestrian patay matapos malapakan sang jeep. Kagawad kag senior citizen dakop sa bypass operation sa Hinigaran. Kag sa good vibes, artist kag barber nga taga Escalante City in demand na karon nga barbero sa Bacolod. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ang low pressure area sa sulod ng Philippine Area of Responsibility ang mahimo magtabok na sa Luzon subong gabi. Ang isa pagigkaroon ka LPA sa guwa naman sa PAR ang nangin isa na ka bagyo. Ang low pressure area sa sulod ng Philippine Area of Responsibility ang ginapaabot nga magatabok sa kadutaan sang Luzon sini nga gabi kun buwas sa kaagahon. Bisan may medium lang ini nga chances nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras, suno sa pag-asa magadala ini sa gihapon sa pag-ulan ilabi na sa Luzon. Samtang ang isa pagid kay LPA nga yara pasagwa sa PAR ang sa karon isa na ka bagyo. Wala pa ini sang direkta nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas sa karon. Ang hangin habagat naman ang nagadala sang ulan sa Visayas. Mas mataas ang tsansa sa pagbubo sa ulan kun hapon kag kun gabi. Sa number 9, mga pulis sa Negros Island region nagitudluan kung paano magamit ang drone para sa mga police operation. Agud mapabaskog pagid ang operational capabilities ng kapulisan sa bilog ng Negros Island region. Sila ang nagpatigayon sang Drone Flight and Operations Seminar. May 20 ka mga PNP personnel gikan sa unit sa Bacolod City, Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor ang nagtambong sa seminar. Gitudluan ang mga kapulisan sa mga features sa drone. Nagpractice man sila sa paggamit sa mga functions ng drone kaangay sa pag-take off, navigation, maneuvering, kag kung paano ini pahugpaon. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lito Patay, Acting Deputy Regional Director for Operations, may critical role ang drone sa pagbabaskog sa operational capabilities ng PRO-NIR, ilabi na sa pagrespondi sa mga time-sensitive nga mga sitwasyon. Pagi sa paghatag sang real-time nga aerial surveillance kag situational awareness, nagapati ang PRO-NIR nga dako ang mabulig sang drone sa mga operating units agud ila gilayon nga ma-assess ang sitwasyon kag makadeploy sang personnel. Sa number 8, isa ang pilason, 4 ka mga balay ang nasunog, pati na ang bodega sang VMA sa separado ka mga sunog nga nagluntad sa Bacolod City. 3 ka mga balay ang nasunog samtang isa ka residente ay nakaangkon sang madamo nga mga paso sa sunog nga nagluntad sa sitio Sibukawa, Purok Rosas, Pandan sa barangay Banago sa Bacolod Miyerkules ang hapon. Nagbinuligay pinaagi sa pagpasahay sa mga balde nga may unod nga tubig ang mga pumuluyo agud matap na ang kalayo. Base sa report ng Bureau of Fire Protection, nadulaan sang balay sa nasambit nga sunog ang napuno ka mga individual. Ginabuluban tayo sa 30,000 pesos ang kahalitan sang sunog. Kaya napasado las 3 ang kaagahon naman, ginlamon sang kalayo ang bodega sang VMA Global College nga nahamtang sa Earl Carroll Street, Barangay Sumag, sa Bacolod City. Pagkaligad sang 6 oras, isa naman ka fire call ang ginrespondihan sa mga bumbero sa Purok Mahigugmaon, Barangay Tangub sa Bacolod City. Nasunog ang bahin sang ancestral house sang anay kagawad sang Barangay Tangub. Padayon pang investigasyon sa Bacolod BFP. Agud mahibaluan na gintunaan sang 3 ka mga sunog sa Banago, Sumag kag Tangub. Sa number 7, isa ka babae ang pilason matapos nga ginlabo sang 11th partner bangod sa pagpangimon. Maswerte na lamang kag ang biktima nakapalagi huwag nakapangayo sang tabang.
Nag-angkon sang pila sa guya kag ulo ang isa ka babae matapos nga ginlabo sang iya man lang nga live-in partner. Sa investigasyon sa PNP, natabo ang insidente sa balay sa magkahagugma sa sitio Pabrika, Ele, Barangay Polo, Tanhay City, Negros Oriental sa kagabi. Nagbaisay ang duha tubtob naglabutan ay nga nagresulta sa pagpanglabo. Maswerte na lamang kag nakapangayos ang tabang ang biktima sa iya nga mga kaingod balay nga amo naman ang nakatawag sa 911 para mangayos ang tabang. Detain karon ng suspect sa Tanhay PNP. Suno sa pulis pagpangimon ang ginhalinan sa pagbaisay sang duha. Sa number 6 naman, isa ka barangay kagawad kag isa ka senior citizen ang dakop sa buy-bust operation sa Banwasang Hinigaran. Arestado ang isa ka incumbent kagawad kag isa ka senior citizen sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Island Region kag Hinigaran PNP. Ginpatigayon ang buy-bust sa sitio San Roque, Purok 5 sa Barangay Gargato sa Banwasang Hinigaran sang kagabi. Ginkilala ang gidakop bilang si alias Pam, 31 anyos, isa ka barangay kagawad, kag si alias Nanay Grace, 60 anyos. Pareho ang duwang residente sa Barangay Gargato. Suno sa otoridad, nakuha sa duwa ang 68,000 pesos kabalor sa ginasuspechuan shabu nga nagabugat sang 10 grams. Magapangatubang ang kagawad kag senior citizens ang kaso nga paglapas sa Section 5 ukon sale, Section 11 ukon possession sang dangerous drugs kag Section 26 ukon conspiracy sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 5, isa naman ka pedestrian patay matapos malapakan sang jeep. Patay ang isa ka wala pa makilalaan nga persona matapos nga malapakan sang dipasahero nga jeep sa National Highway sa Barangay Napakaw, Siaton, Negros Oriental, 5 kainas ang kaagahon. Sa inisyal nga investigasyon sa pulis, ginsiling sang driver sang jeep nga wala niya makita ng biktima kay nagapungko kuno sa tunga sang dalan. Ang driver ang kilala kay Jimmy Boy nga taga-poblasyon Bayawan City, Negros Oriental. Sa Sambuanguita Police Station na siya nga nagsungka sa kakulba nga base makastiguan sa pamilya sang biktima. Pero suno sa PNP tubtob karon, wala sa gihapon makilalaan ang napatay. Parayon pang investigasyon sang PNP sa amo nga insidente. Sa number 4, 6th District Representative Mercedes Alvarez napilian o na-elect bilang Vice Chairman sang House Appropriations Committee. Suno sa mamalidha, inilamang titulo o kung hindi lamang titulo ini kundi isa ka solemn duty. Dugang pa niya, ang katungdanan sang Appropriations Committee amo mismo ang sentro sang panggobyerno. Ang pagdiyon sang national budget nga maga-reflect mismo sang kinahanglanon sa mga Pilipino. Lakip na ang ilang mga ginalauman kag mga prioridad. Sa iya nga post, iya man ginsiling nga upod sa iya nga mga colleagues ginatugyan sa ila ang stewardship sang public funds sa pagpasiguro nga ang kwarta na gastos sang insakto kag ang kada proyekto may mga tinutuyo. Committed siya sa pag-upod trabaho sa chairperson kag tanan nga committee members para mapasiguro nga ang budget process magapabilin nga transparent, accountable kag responsive. Sa number 3, si Santa Diaz nga suspension sang rice importation sa bulan sa Setyembre ang ginaabi-abi sa mga mangunguma. Negros Occidental ang 86% nga rice sufficient. Suno kay Agriculture Regional Director Engineer Jose Albert Barogo, sarang ang local supply makapuno sang kinahanglanon sang probinsya. Kay hindi man 100% ang rice sufficiency sa Negros Occidental, ang kulang ang punan sa supply gikan sa isla sang Panay. Ini naman gidaan ang nagakatabo sa karon suno sa kay Barogo. Dugang pan ni Barogo, ang bulan sa Setyembre tig-ani na. Ang iban sa katapusan sang Agosto nagasugod na gani may supply. Tuyo sa nga pagsuspend sang rice importation ang mga mahatagan sa alibyo ang mga rice farmers sa karon. Yara sa 13 to 14 pesos ang bakanay sang palay sa kada kilo. Suno sa Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System President nga si Pedro Limpangog, 13 pesos ang ilang kapital. Gani nagahingyo sila sang bulig. Suno kay Barogo, ang Negros Oriental kag Siquijor ang may manubo naman nga rice production. May supply kita nga makuha and then
Usually, ang possible nga kakulangan naton, we can get from the Panay Island, which is amo manggid na ang commodity flow naton, nga ang rice naton, some of our rice nga supply are coming from Panay Island. Sa to note, ang oriental naton amo ang medyo affected kag ang Siquijor kay they are all dependent kaya in terms ng supply sang bugas. Sa number 2, mahigko nga supply sang tubig sang Basiwa Prime Water ginapaksunan karon sa sanggunian pang lungsod sa Bacolod City. Samtang ang tubo nga nagapabilin sa gihapon sa tunga sang dalan sa Barangay Mansilingan natalana naman nga kaksuna. Ginapaksunan karon sang konseho sa Bacolod ang madamo nga reklamo batok sa mahigko, mabaho kag contaminated nga tubig. Sa resolution nga gin-author ni Councilor Attorney Cesar Distrito, iyagin sila nga gikan sa nagkanilain nga mga barangay ang reklamo. Kay mahigko nga tubig ang nagagwa gikan sa mga gripo sa mga residente. Ang resolusyon ang personal nga igadulong sa talatapan sa Basiwa Prime Water. Nagpangayo sang paatag ang konseho sa Prime Water kun nga anong rason kun nga aabo sini ang nagasulod nga supply sang tubig sa mga konsumidor. Samtang nagpasalig naman ang Basiwa Prime Water nga mahimo sa banason nga semana, kakso na ang dako nga tubo sa may highway sa Barangay Mansilingan sa Bacolod na madugay na nga ginareklamo. Hindi ma-fully utilize ang bag-o nga dalan kag Taytay kay hara sa gihapon ang tubo sang Basiwa sa tunga sang dalan. Ang contractor sang Basiwa amo magapatigayon sang pagkakas sang tubo. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginpamatbatan nga guilty sang Office of the Ombudsman ang alkalde sang Moises Padilla kag duha pa ka mga department heads bangod sang kaso nga grave abuse of authority kag neglect of duty. Ang alkalde naman maga-file sang iyang motion for reconsideration. September 11, 2023 sa nag-file sang reklamo ang negosyante nga si Ramona Nalagon Villaflor, bato kay Mayor Elia Garcia Yulo, Civil Register Administrator Designate, Human Resource Management Officer Designate Archie Montelibano, kag Utility Worker 2 Officer in Charge Business Permit Licensing Office Warren Huxon, bangod sang ginaligar wala rason nga delay sa sang ulihi pag-deny sang iya nga application para sa iya nga business permit sa gina-operate sini nga punerarya. Sa desisyon sang Ombudsman, Enero 2023 nag-file sang application for business permit si Nalagon Villaflor. Lakip na ang pag-comply sini sa tanan nga mga requirements. June 2023 gindanay ang application o kunang pagkaligad sang 5 ka bulan. Sunod sa Ombudsman, sa Section 9B1 sang RA 11032, ang tanan nga application nga nasubmit ang dapat maaktuhan sang assigned officer sa prescribed time. Gin-deny ang application bangod ang utod sang complainant nag-apply man sang business permit para sa amo nga negosyo ngayra man sa amo nga lokasyon. Ginsiling man sa mga respondent nga ang tagreklamo may kapaslawan sa pag-comply sa mga documentary requirements nga nasaad sa ordinansa. Pero ini nga bagay ang wala nila malakip sa ilang nga sulat sa complainant sa ilang nga pag-deny sa iyang business permit application. Sunod sa Ombudsman, ang denial sa application upon request para sa access sa government service ang dapat lubos nga ginapaatag sa sulat kag ang basihan sini. Ginpamatbatan sa Day Garcia Yulo, Montelibano kag Huxon nga guilty kag ginmaduan nga magbayad sang fine nga equivalent sa 6,000 ka bulan nga sweldo. Hindi pa man a final. We have the option for the motion for reconsideration. Ang mga pumuluyo, hindi lang magkabalaka, kay ti amo ginaang ginatawag na mga work hazard. Kay ti sa pagserbisyo mo sa gobyerno, hindi tanan-tanan, ma-please nimo, hindi tanan-tanan, ma-satisfy nimo. So that's why nga may mga sitwasyon kasi nga hindi naton makontrolar. Kag sa aton nga na pumuluyo, hindi ka mo magkabalaka kay padayon, gigyapon si Mayor Elia magaservisyo sa inyo. Kag sa Good Vibes, isa ka artist nga barber nga taga Escalante City ang nagsugod sa nga barbershop sa Bacolod City. In demand na siya karon kay man pati ang mga kilala nga personalidad ginapleplitehan siya para magkadto sa ilang mga lugar para maguntingan niya kag mag-groom.
Aton siya kilalahon sa sininga report. Ini si Chad Damalerio sa Escalante City. Siya ang artist nga barbero nga nakabase sa Escalante City. Kag 2 years ago, nagsaylo siya sa Bacolod para buksan ang Adlaw BCD sa may art district sa Mandalagan. Gintipo niya ang iban pagid nga mga artist nga mga naga-haircut man. Istorya ni Chad, sa tuanay, nakaagi siya trabaho bilang kargador kag tricycle driver, pero nang ibabaw ang iya pagka-artist, gani ginpursige niya ang pagka-barber kag hairstylist. Sang sa Escalante City pa lang siya, mga politiko ang iban sa iya nga mga kliyente. Sang nagsaylo na siya sa Bacolod, nagdamo pagid ang iya nga mga kliyente. Pati mga negosyante kag politiko. Kag isa na diri si 3rd District Congressman Javi Benitez. Antes ang SONA, nakabaton siya sang special request kay Kong Javi nga magkadto mismo sa balay sa kongresista kag dito himuon ang haircut and grooming sa Metro Manila. At sino ba naman ako para tumanggi sa nag-isang Javi Benitez? At shout out nga pala sa isang staff ni Kong na nag-asikaso sa ticket ng eroplano, papunta at pabalik at hotel na si Ma'am Tricia. Ma'am, maraming salamat po talaga. Ginpaplitihan siya pa Manila, kag may sugat pa sa airport. Ibang klase magpalaga ng barber si Kong. Imagine, meron ng taga-sundo, meron pang taga-bitbit ng gamit at taga-bukas ng pinto. Wow! Nag-hotel kag the next day, gindala siya sa balay ni Kong Javi. Dito na, kag iyaliwat nga naguntingan ang kongresista nga iya nga daan nga suki. Istorya ni Chad, naging maayo lang man ang ilang istoryahan na isamtang ginaguntingan niya si Kong Javi. Karami kuno istoryahon sa iya kay hilig niya man ang arts. Nakita na natin ang matamis ng ngiti sa matangkad at gwapong congressman. Sulit si boss, magaan kausap. Pero tika, parang akong nagpapaupo sa kanya. Parang sa akin ang mansion na to ah. Dito na nga nagsisimula ang conversation namin ni boss. Sabi niya, Chad, welcome. Kamusta? Sabi ko, boss, napagod ako. Napagod ako sa sobrang saya. Kag pagkatapos ng iya assignment, ready to go na sa SONA si Kong Javi. Suno kay Chad, may mga kliyente man siya nga mga taga Iloilo kag Cebu nga nagapaplete sa iya para guntingan sila. Nagapasalamat siya kay amat-amat niya na nga nagakatuma ng iya nga handom nga makagroom kag magunting sa pila ka mga sikat nga personalidad. Isa sa mga handom niya sa gihapon nga maguntingan ang amay ni Kong Javi nga si Kong Albi Benitez. Grabe ang istorya na ni Chad, no? Saksi kita na sa iya nga barbershop sa Escalante City. Sa una sa dalom sang puno sang mangga na siya nagapanggunting, nagkatungod talented, nagkaput up sa iya own barbershop sa Escalante, naglapot rin sa Bacolod kag Subong, in demand na. Kag si Kong Javi, isa sa mga suki niya, nakagipaplitihan pa siya pa Manila. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong nga hapon si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon Digicast kag Sir Roming Subaldo watching from Pulupandan. Reynaldo Mercurio, good afternoon Federation President of Person with Disability La Castellana, ga-monitor kami di. Pagrit lang sa President sang Barangay Kamandag, Ananias Lascano, ga-monitor subong sa senior citizen sa proper sang Sinang Liway. Si Rasco Onerdanihela, mayong hapon Negros Island Region, God bless. Si Raul Sembrano, good afternoon sir. Shout out lang kay Virgilio Hofilenia watching diri sa La Carlota City. Si Gerardo Marquez, mayong hapon Digicast Negros kag Suki Ruming watching diri sa Purok Sambag, Barangay Mandalagan. Si Jessary Garucho Hivero, good PM Digicast Sir Ruming, always watching. God bless everyone. Pa shout out lang kay Micaela Limshaco, happy birthday, happy birthday. Si Romel Mahilom Galio, maulanon nga hapon Digicast Negros Sir Ruming watching in Riana's Eatery, Barangay Bata with Tony Hernan kag Julius Hernan. Si Maricon Gamboa Hayashi, good evening Digicast Negros from Japan. Si Nelson Marvin Aurelio Leonora, mayong hapon Digicast Negros watching diri sa Dubai. Marieta Minyada, good afternoon Digicast Negros. Kag si that's it. Amo na to. Si Helinda Lagi in Defense. So good afternoon Choi Ruming. Kagamuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.